Sa Banwa, sang Dumangas, menor de edad nakapatay sang kaupod sa ilimnan. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Ginbawian sang kabuhi ang 53 anyos nga si Kim Garcia sang Barangay Baras, Dumangas, Iloilo. Ini matapos ginsumbag sang 17 anyos nga solterito nga si alias L. Natumbang biktima kag mahimo nga nakabunggo sa matigang nga bagay ang iya ulo. Nadala pa sa ospital si Garcia pero makaligad ang isa ka adlaw gindeklara ini nga napatay. Alis sa ginsunod sang sospitsado kag ginsumbag. Okay. Sa pagsumbag niya natumbay niya ang biktima. Talaga mo to gitumahan nga nadulahan sa iyang animo no. Ginkumpirma man sang Dumangas Municipal Police Station nga yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimno ng suspek kag biktima. Parehas man sila na kay no. Nagpinamangkot niya nga ato na pinamangkot ang biktima kung sino ang nagsumbag sa iya. Suno kay Arevalo, magapangatubang sang kaso nga murder ang minor de edad nga suspek nga nagapabilin sa kustodiya sang WCPD. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.